Hi! Kamusta kamutanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Polo Red Eau de Parfum for Men. Iyan ni siya ni Ralph Lauren. Panlalaki ni siya pero kung luyag mo siya suksukon, pahala ka pag gusto ka. Kag Eau de Parfum ni siya butang balod isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, mainit nga makahang nga makahoy, amo na siya kung simutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have ginger, cranberry, kag pink grapefruit. Ang luya, gapakalam si imo nga ilong. Ang cranberry naman niya, duparat na siya kag tamis nga prutas. Tapos pink grapefruit, pait nga citrus. Kag for the mid, we have clary sage, labdanum, kag lavender. Ang clary sage, herbal na siya kung simutan. Labdanum nga pampadalom, kag lavender, ng presko kag tinlo nga hamot. Kag for the base, we have benzoin, opoponax, musk, cedar, kag guaiac wood. Ang benzoin, do vanilla na siya nga pampainit. Tapos opoponax, mainit man na siya kag makahang. Kag musk nga gadakop sa nga hamot para hindi magtudo-todo lapta, cedar mahamot nga kahoy, kag guaiac wood nga do vanilla man nga kahoy kung simutan. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa kamo ang mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!